Sa number 6, duha pilason sa rumble sa basketball. PNP istriktuhon ang pagbantay sa mga liga. Duha ang pilason lakip na ang Barangay Tanod sa nagluntad nga kinagamo sa basketball game sa Barangay Granada sa Bacolod City. Makita sa video ang pagrambol sa mga players kag nagalantaw sang basketball pati ang paglinupad sa mga monoblock chairs. Ginsiling ni Police Captain Andy Ofalia, ang hepe sang Station 5, nga base sa ilang nga investigasyon, nagsulod sa court ang tatay sang isa ka player kag bangod nagainit na ang hampang didto kag nagsugod ang kinagamo. Gilayon man nga narespondihan sa mga tanod kag naka-standby nga pulis ang insidente kag napakalma ang mga nagginamo. Subong adlaw magatubangay ang mga nag-intra sa gamo pati na ang barangay kag sangguniang kabataan agud istoryahan ang mga posible ipatuman nga penalidad sa mga players. Bangod sa insidente, magapatuman sang istrikto nga security measures ang Police Station 5 kangay sang pagdugang police deployment kag pagkapkap sa mga manugtanaw. Sa masunod nga inadlaw, patigayunon ang championship sa nasambit nga basketball game sa tunga sa nagkalinlain nga asyenda kung sa diin yara sa 5,000 pesos ang premyo sa magadaog. Kami sa Station 5 wala ginamo ginatolera ng nahitabo kag we are appealing nga hindi pagpadala ang inyong mga balatsagon, hampang-hampang lang in-enjoy ginhil din na nga hampang para mag-enjoy ang tanan. So subong man nga paandam kami sa mga player or the same time family or the same time mga supporters nga hindi na pangimon liwat kay basi mabot sa punto nga basi maglain pa kag mo pananghalinan sang ila pagkaprito.